Task Force Disiplina ginlibot ang mga mayor nga Merkado sa Bacolod City agud ipahanumdom ang mandatory wearing of face shield. Yaring balita ngaton gintutukan. Nga mo subong ang gideklarar ni General Feliciano nga mo pinakasipte nga lugar. Ginlibot sang katapos ng Task Force Disiplina ang mga mayor nga Merkado sa Bacolod agud tutukan ang malapnagon nga education information campaign sa ginapatuman nga mandatory wearing of face shield sa syudad. Ang ining mga manugbaligya nagreklamo sa paggamit sa face shield bangod hindi kuno komportable. Budlayan kay daw? O sir, di kay slice mi ang agsip lang, di magimbis pagid. Hindi ka nakaginawa sa face mask palang-balan. Tapos pag official init-init na. Oo, init to. Kapitilador na kami gani, oh. Oo, ang balon to si Mayor, pero kunda na lang ni. May yaraman nga nalimtan ng face shield gani nag-ayo nga pasensyaho na lang anay. Sir, anong bulong sa lipat? Guripat. Namutikan sa task force nga kadamaan sa mga manugbaligya kag manugbakal ang wala sang face shield. Apang sabay nga multahan sa 200 tubtob 300 pesos. Ginaedukar na lang anay sila. Sunod sa TFD, 14 pa lang ka mga persona ang ilan na isyuhan sa citation ticket. Siyam diri ang hindi residente sa syudad, gani ginpabayad sang 300 pesos. Mga dasol simana maisyo na ta nga warningan tas lanay subong kay para tagaan taman sila tsansa nga makabakal sila face shield. Sang damlag lang na nagtag si Mayor Evelio Leonardias ang face shield sa mga traffic enforcer matapos na sitaan ang mga ini nga nagamando sang trapiko nga wala face shield. Klaro nga paglapas sa ginapatuman nga ordinansa. Upod, Ginalibot, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.